Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broad. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes Santo. Pitsa uno gid bulan sang Abril tuig 2021. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, implementasyon sang Uniform Travel Protocol sa Negros Occidental, umpisahan subong nga adlaw. Vice Mayor Pamilyaran ginaabi-abi ang tikang nga pagpalipot sang banking hour matapos ang pagsaka sang COVID-19 nga kaso. Bacolod City Police Office handa magdakop sa mga tagiya o kon manager sang beach nga hindi magsunod sa mando sang alkalde nga magsira sa adlaw sang Easter Sunday o kon Domingo di Pascua. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Ginpahayag sang Philippine Statistic Authority nga nagsaka na sa 4.2 milyones ang kadamuon sang mga Pinoy nga wala sang trabaho sa tong Pebrero tuig 2021. Suno kay National Statistician Undersecretary Dennis Mapa. Base sa gidpatigayon nga labor force survey, nagsaka sa 4.2 milyones o kon 8.8% nga mas mataas sa 4 milyones o kon 8.7% sa itong nakaligad nga Enero. Ang underemployed naman sa itong Pebrero tuig 2021 ang nagtaas sa 7.9 milyones ikumparar sa 6.2 milyones sa itong Enero. Suno kay Mapa sa nagapanguna nga sektor, ang services sector sa gihapon ang nagapabilin nga may pinakadako nga bahin sang populasyon nga may trabaho o kon negosyo nga yara sa 58.4% nga ginsundan sang sektor
sang agrikultura ngayara sa 23.9%. Ang padayon nga COVID-19 pandemic ang nagapanguna nga rason kung nga hindi makatrabaho kag baka negosyo ang mga Pinoy sa tung bulan sang Pebrero. Amo ini siya ang nag-upang gid agod nga maguba ang negosyo. Nagsilira, temporaryo nga nagsira ang iban wala na tsansa nga magbalik pa. Nagsira sa negosyo, namayad sa mga empleyado. Kabangdanan nga madamo milyon sang mga trabahante ang nawad-an trabaho. Inatanan ang kabangdanan ang COVID-19. Bangod, istrikto. Ginapatuman ang mga protokol para nga hindi magsaka ang biktima sang COVID-19. Nga nagpatay na sang linibo-libo sa bugos nga kalibutan. Ginakahadlukan sang madamo naton nga mga kauturan. Amuning kabangdanan kung nga dihamak subong ang nawad-an trabaho, madamo ang nagapamigado, madamo ang nagaingos na. Pero ang mahatag sa gobyerno, mga bayanihan, 1, 2, 3, hindi ini makasagang sa gutom kag kapigaduhon. Ban-id solusyon ini. Pagkatapos nga tagaan mo 6,000, bisan 10,000 pa, hindi makalabot na pila ka bulan, maubos na siya. Balik naman sa gutom, balik naman sa pag-antos ang aton mga kauturan. So ang solusyon sinitanan, ang gutom, kakulangon sang trabaho, amo nga dapat na mauntat ining COVID-19. Paano? Kung ini mauntat mapahagan-hagan, amo gihapon ang pagpaandam sa publiko, sundon ang tanan nga mga health protocol. Ang tawag lang sitwasyon to, gaplano ng gobyerno, nga ang bilog nga pungsod Pilipinas ibalik sa modified general community quarantine, golpe umibwal ang kaso. Subong ang pila ka mga probinsya ginbalik sa enhanced community quarantine. Lockdown dire, lockdown dito. Kung saan matapos ining pandemic, panahon lang ang makasiling. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:06, morning sa bilog nga Dakbanwa, sa Bacolod, bilog nga probinsya, sa Negros Occidental, sa malabutan sang signal sang Aksyon Radio Bacolod. Huwebes Santo na subong ang pila naton ka mga trabaho sa gobyerno, pribado, kagiban pa. Nagtakop na, temporaryo, para makapahuay kag baka pamalandong. Ang aton niya, padayon kita sa pagserbisyo, sa pagdulong sa inyo sang nagapanguna nga mga balita. Bisan pa Semana Santa. Kasi ni nga mga tinion, check upon nato ng aton patrol, padayon man magaserbisyo, karon nga kagahon. By the way, pamati ka mo sa mga matahom nga drama sang Aksyon Radio. Lakip na ang pagpamalandong sa mga matahom nga mga drama, dinalan nga ginkagikas gikan sa balaan nga kasulatan. Kamusta na ang mga merkado? Kamusta na ang aton mga kauturan? Kamusta mga balita nga nagtuluhaw na sa sulod sang 24 oras? Kamusta ang bakasyonista, mga turista? Kamusta kamo? Paano na ang iban na hindi na makasulod sa iban nga mga banwa kag kasyudaran? Labi na gid kung wala ka booking o kung walk-in ka lang, hindi na pwede, no? Amo ina ang mando sa pila ka mga local government unit. Sini nga mga tinion, pasudlon ta ang report sa aton patrol. Balita sa patrol. Opgan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon Fred, good morning. Sa pon pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Subong is Bondi Thursday, no? Huwebes Santo. So sa aton sining mga kauturan, ang kalabanan padayon sa pagmamalandong sining balaan nga Semana Santa.
ang laragway karon aksyon na Fred sa syudad sa Bacolod kung dalanon ang aton paghahambalan sus masyado katawhay. Nga subong lang ko nakatalupangod aksyon Fred nga kagahon. Jutay nagabiyahe ng mga tricycles mo. Jutay lang gid no. May pipila ka mga tricycles ang nakita naton within sa area sa may bangga sang Alisbo isa lang gid ang tricycle nga nagaparking. Basi ka pamalandong man eh. Gani man aksyon na Fred, no? Sakto gid na ang sa may Bangga Patio, sa may Burgos Lopez Haina, jutay man, may tatlo lang to ga parking nagliga to, kalapot ganito pulo. Pero subong nga kagahon aksyon na Fred, amuni nga pila ka mga sitwasyon nga nakita-an ta jutay ang nagabiyahe. Even mga taxi subong aga base maguro adlaw aksyon na Fred, makita-an ta man ang laragway sa pila ka mga dalanon at paano ba si Miara naman no ang mga salakyan nga nagabiyahe. Although sini nga kagahon aksyon na Fred una ta man ang nakitaan nga nagabiyahe ang area sang barangay Bata halin sa barangay Bata pagkadto aksyon na Fred sa area sa downtown ang iban going sa Central Market kay ang kalabanan diri aksyon na Fred ang magapanindahan pa no going sa area sang Central Market iban going sa Libertad Public Market while ang iban nga mga taxi ara nakaparking gid lamang aksyon na Fred no. Although subong nga kagahon Monday, Thursday pero still ang aton sini nga mga kauturan kapatigayon gahimo man sang ila sini nga obligasyon sa pagpaninlo sa pila ka mga dalanon sa siyudad sang Bacolod omni ang ginaminta ang mga street cleaner subong nga aga nga temprano pa nagakuan aksyon na Fred nagapaninlo sang ila sinitag sa ka mga area of responsibility. Jutay lang gid mga tao nga nagalagaw subong nga kagahon. Although ang mga kapulisan ta sa karon na medyo by action of Fred ang amat-amat naman sa pagbantay and at the same time sa paglibot especially kaginauna nato na dalopangdan ang area sang police station number 1 kagina nga naglibot man pagpatigayon sang ila sining saturation drive action na Fred magluwas diri ang laragway sa nadalapangdan naton kagina ang area of ng Capitol Lagoon wala pa man sa main mga nag-jogging no subong kagahon kagati dala na siguro ni action na Fred no sa pamalandong although may mga mando man kaga pagabay ang aton sini nga mga kapulisan especially sa mga beaches ang sa mga tourist destinations kay kahapon sa pagpakikangot man naton kahapon action na Fred sa kay Police Major Edison Garcia ang tagpamaba or rather ang spokesperson sa Negros Occidental Provincial Police Office nga ang kuan bala ang pagbantay sa mga beaches ara na nagaumpisa na and at the same time action na Fred magluwas diri ang pila ka mga tourist destination ang ginabantayan man karon no, sa mga kapulisan dapat advance booking again sa aton sini nga mga kauturan hindi ka mo basta-basta makasulod sa isa ka lugar diri sa syudad o kung probinsya sang Negros Occidental particular ang ila sini nga mga tourist destinations kung wala sang advance booking. So, ari action na Fred, portion gid lamang sang pahayag ni Police Major Mark Edison Garcia. Ang duty natin is alert gihapon, full force kapon tayo to be stay on alert. That is to remind our Chief of Police and all members of NOC PPO. Kasama ito sa ating summer vacation plan na during Semana Santa ay meron tayong mga deployment to different places. So, sa Subong, ang atong deployment is nakabase sa ating minimum health protocol na standard. Under Semana Santa, nga kundiin sa MGCQ ay 50% of the venue capacity ay pwede pa rin mag-gather. Paano matabo sir sa mga beaches naton, iban nga mga tourist destination? Dire sa aton, under tayo sa MGCQ, open naman siya, no? Of course, following of the minimum health protocols. May mga tourist destination na binawal nila yung walk-in. So, ibig sabihin, may prior appointment or may prior schedule. For example, sa Sipalay, dapat secure mo na yung booking mo. Hindi ka pwede yung basta ka lang pumasok doon without them knowing
na pupunta ka doon for vacation or leisure time. So isa 'yon sa mga dagdag na natin na measures para ma-prevent natin yung pag-spread ng virus. Aksyon Fred, kabahin lamang sa pahayag diri no ni Major Garcia tis para ma-preventa o kung matapna kag magaganhaganabi yung kaso yun man. Aksyon Alvin, Yes, sir. ang buot silingon nga kon walk-in ka lang subong abi o buwas masulod ka sa sipalay Oo. o kon gusto ka lang maglibot-libot sightseeing kagiban, hindi pwede. Yes, Aksyon Fred. Pwede lang Pwede. kon may booking ka na, nakabook ka na. Yes, Aksyon Fred. Advance booking kag natimbre na ang pangalan mo o kung ang pangalan sang bugos nga pamilya nga dara matiner sa sinanga beach o sa sinanga tourist destination, welcome ka. Pero kung magyagang dehang lang, ang ginatawag nila Aksyon Fred, magyagang-yang, at hindi pwede. Dapat upod na lang ni sa pagpamalandong. Kaya isa ini kabagay nga ginalantaw man sa mga kapulisan, diri number 1 matap na ang paglaton sining COVID-19. By the way, Aksyon Fred, sa aton sining mga kauturan, mga nagabiyahe going norte, going sa sur, Central Negros, kaga iban pang lugar, base bala matingala sila, damo man mga gabantay sa dalanon. Kay kada tag sa kawebisan o kung sining Semana Santa, ang mga katapos ang Highway Patrol Group, upod ang Land Transportation Office, ang DPWH, kag iban pa nga mga mabuot nato yung mga kauturan, especially ang mga mekaniko, ang makitaan na sa dalan Aksyon Fred, especially sa Bago, kag iban pa nga ini sila ang tawag nila diri Aksyon Fred kwani ng ila sini nga ginatawag bala Aksyon Fred nga oplan lakbay alalay sa dalan. Tisar dara hindi ni sila man dakop kundi magabulig sa mga kauturan naton nga ingkasugid man magka-problema sila sa dalanon along the highways, ara na sila ang ang DPWH, LTO, ang Highway Patrol Group mag-aalalay, no, magabulig sa aton sini nga mga kauturan nga hindi sila man dakop kundi mabuligan sila. Pero ang ibang diriya abiso gani isang Highway Patrol Group, dapat i-check mo ng guma mo, kung mabiyahe ka, i-check mo ang imong preno, ang imong suga, ang ibong makina, gasolina, kaya iban pa, agod dito yung wala problema sa dalanon, pero ara sila andam nga magbulig, kung kasugin man may problema sa dalanon, Aksyon Fred. Inaya, kutob sa malabayan lang, pero mas maayaw gid lamang, mas maayaw pa nga antes maglakas sa ila sini nga puluyan, magpadulong sa ila sini nga tag sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya, dapat preparado na. Ay kag ipakita ang pagdisiplina sa dalan. Aksyon Fred, muning pila ka mga sitwasyon sa nasiling tanan tubtub karon nagapabilin nga matawhay ang mga dalanon sa syudad sang Bacolod. Ang observation sa patrol ang ginatulong sa inyo sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C nagapapakod, nagapapaskog sang aton tag sa mga immune system. Ginadulong man sa inyo sang Sandon Plus Herbal Coffee Mix, sa muni ang kape nga puno sang yerba, kape nga makahatag relaxation sa imo lawas. With Aksyon, nani kiraw ang kaaksyon nyo. Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:17 na, madmad na, bangon ron, adlaw na, las 4:17 na. Kamusta? Ang iba nakapangumpra na kahapon, karon nga aga abierto pa ang mga merkado. Aber. Pulo paminsar na ilista na kung ano ang inyo lotoon karon nga kaagahon. Pamahaw sa bilog nga pamilya, wala trabaho. Aber. Anano ang luyag nyo pamahawon karon nga aga? Ako napulupinsaran ko nga magbakal blas ang bunles nga bangros pagkatapos ti barato ang kamate subong sibuyas Bombay ti butangan mo na siya sa iyat yan bla butan mo sa kamatis sa sibuyas Bombay na bigid subong na diskubrihan ko nga kung tuktukan mo sa ahawos kag budburan sa sulod tiyan pagkatapos medyo butangan mo siya paitan guntingon no bla kag isira siya kag isugba sus pagkaluto pertik namit
labi na gid ko may dahon kada sang saging, pagkahamot sa pagkanamit, may sausawan ka, may sinamakan ka, may kalamunding ka, may kutitot kada, mga limak bilog, para nga mangagat gid sabla sa dila mo, sus, ga panagunton ang laway mo, porte sa pagkanamit, labi na gid. Ang pila naton ka mga utod subong, ang iba niya nagasunod yapon sa mga tradisyon sang Pinoy nga may puasa. Ang iba niya ti ang ila sini ginabakal isda o uga o ano dira, no? In cambio abi sa karne baboy kag iban pa. Pero sa nasiling tana ini selebrasyon man lang, no? Pero ti ula ka maperdihon kung mag-upod ka sa aton sa una mga katigulangan nga sa tion sang Semana Santa naga puasa gid. Tiara, may mga lukos nga gagmay, adubuhon mo, amo na bla, namit na nga sudan karon nga aga. Mangita ka sa mga bulo barato lang bla. Kung kakita ka na sapsap malabas, butangan mo kamatis, sampawan mo lupo, kampiyon man, sus na Pinoy kagid sa kanamit, no? Di amo ni nga wala sang ubra subong, amo lang ning adlaw nga makabakasyon man ang taga-radyo, Huwebes, Biyernes, Sabado. So, ang himuon ta karon, hapit sa mga merkado, makalsudan kang mangluto, no? Para sa bugos nga pamilya. Okay na kamo? Nakaplastar na kamo? May nalista na kamo? Nga pala mahawon, karon nga kagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:20 na. Naunang hutong sa aton roll call. Karon nga kagahon. Kay Huma Lumina, good morning. Kay Justino Hontiveros II. Kay Kili Jili. Ba, kadamo sang pila ka mga kilala niya. Tamyaw ya si Buboy Villasor. Kag pamilya ya sa Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Gina Abilino Rodilia. Kay Jomare Calibho, good morning. Kay Rosalinda Arellano Espadero. Si Vanessa Mayo, areo. Vanessa, good morning. Sa ilato, hapon. Good afternoon, dira sa inyo. Nga tamyaw kaday Kili Jili, kaday Noel Amar sang Canada, si Millie Oligo, si Bia Jonathan. Vanessa, good morning. Kay Angela Liarte Gayundato. Kay Kairos Plake, good morning. Kay Jubal Trinidad sang Kabangkalan. Padala siya. Natamyaw siya kay Aksyon Alvin Graba. Isa kagatos ka star ang yagin padala. Thank you, gid. Kay Ambrosio Dilieba sang Nabulaw bago ni. Sige. Kay Roy Bingya, good morning. Kay Mila Cornel, gadyuti siya pero nagamonitor. Kay Maria Pilo Baton, kay Mon Lisay, good morning man. May lang nga pagpamati. Upod-upod lang kita. Tagsagid ka kaagahon. Si Mon Lisay, sinigaran siya, naga-monitor karon nga kaagahon. Kay Jocelyn Liboon Dispoho, good morning. Kay Aluna Cortez Dinsay, good morning man. Kay Ning Asusina, good morning. Sige. Upod-upod lang kita. Tagsagid kaagahon, no? Nami blakon kagahon, ara kamo, ari magudi. Sa first portion niya, tulo timpla kita pamahaw, kape-kape kita, tulo tamyaw kita, bisan paano ulo enjoy kita. Tagsagid kaagahon. Hindi bala mo? Sige. Mabalik ako pagkatapos ini. Para sa mayo nga ka-bloom sa kahamot. Lent, a time for renewing faith, hope, and love. Following in the footsteps of Christ, in concern and compassion for all, is the highest expression of our faith and hope. These are excerpts from the message of the Holy Father Francis for Lent 2021, entitled, Behold, we are going up to Jerusalem.
Yari ang schedule sa Aksyon Radyo Bacolod para sa Holy Week Special, Marso 31. Las 4 sang aga, tubtob las 9:15 sang aga, regular programming. Las 10 sang aga, tubtob las 11 sang aga, ang pagkataho ni Samson. Las 11:30 sang aga, tubtob las 3 sang hapon, regular programming. Las 3:15 sang hapon, tubtob las 4:15 sang hapon, ang kasaysayan ni Harang Esther. Las 4:30, tubtob las 10 sang gabi, regular programming. Abril 1, las 4 sang aga, tubtob las 4:45 sang aga, regular programming. Las 8 sang aga, tubtob las 12 sang udto, Fatima. Las 12 sang udto, tubtob las 2 sang hapon, Pagtuga. Las 2 sang hapon, tubtob las 4 sang hapon, si Abel kag si Cain. Las 4 sang hapon, tubtob las 6 sang gabi, Abraham, amay sang kapungsuran. Las 6 sang hapon, sign off. Abril 2, las 4:45 sang aga, sign on. Las 5 sang aga, tubtob las 8 sang aga, Moises kagang Exodus sa Ehipto. Las 8:15 sang aga, tubtob las 12 sang udto, ang pulong. Abril 3, sign off. Abril 4, regular Sunday programs, marin las 5 sang aga, tubtob las 9:30 sang gabi. Kabay nga ang mahal nga magkaako, padayon nga magaubay sa aton tanan. Mangin kaupod naton siya sa aton nga adlaw-adlaw nga pagsinalayo, kag mangin salantigan sa aton mga desisyon sa kabuhi. Pope Francis said, "Love is a gift that gives meaning to our lives. It enables us to view those in need as members of our own family, as friends, brothers, or sisters. May we be able to show our love, mercy, and compassion towards others, especially the poor and the needy." This is DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, inviting you to contemplate the real essence of life. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Lent, a time for renewing faith, hope, and love. Following in the footsteps of Christ, in concern and compassion for all, is the highest expression of our faith and hope. These are excerpts from the message of the Holy Father Francis for Lent 2021, entitled, "Behold, we are going up to Jerusalem." Yari ang schedule sa Aksyon Radyo Bacolod para sa Holy Week Special, Marso 31. Las 4 sang aga, tubtob las 9:15 sang aga, regular programming. Las 10 sang aga, tubtob las 11 sang aga, ang pagkataho ni Samson. Las 11:30 sang aga, tubtob las 3 sang hapon, regular programming. Las 3:15 sang hapon, tubtob las 4:15 sang hapon, ang kasaysayan ni Harang Esther. Las 4:30, tubtob las 10 sang gabi, regular programming. Abril 1, 27 na, kay Nonoy Dulin, good morning, kay Erne Odascolidas, kay Regina Donasco Permisa, kay Aquarius, oy maldita ako, nagamonitor live sa Hong Kong, kay Rodita Trinidad Crosset, kay Asuncion Pastor, good morning. Kamusta? Bao ang tikang sang panahon, may low pressure area pa, ulihin na si Platan 135 kilometro na sidlangan sang General Santos City. Esterles ang nag-aapekto sa Luzon kag Visayas. Ang Visayas maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagdaguob. Mahinay tubtob kasarangan nga hangin, gikan na sidlangan pakadto na aminan na sidlangan ang mabatyagan sa bilog nga Visayas
nga may kasarangan nga pagbalod sang kadagatan. Kita mo lang na si Mana Santa pero may mga low pressure area. Gusto ginaya ang hurubaton sang mga katigulangan, hindi ka magsalig bisan Biyernes Santo di na bagyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:28 na. Diri kita, ano subong? Huwebes, chikapunta kon ang Life Extension Clinic abierto. Kaya kung abierto, pwede ka mo makakadto dira, no? Kag makabakal sang ila sini produkto. Kay sa Life Extension Clinic, ang ginagamit nila, standard gid kag acceptable nga pamagi sa medical consultation, kay puro eksperensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Basi buwas guro, siraman sila. Pero subong, abierto, posible makabakal pa kamo sang produkto nila. Ining produkto bala, inang sa iban nga kapugsuran na panawag sini, Super Life Extension Vitamin D3. Namin isa preparasyon para sa pilakadlaw nga wala trabaho, para safe kamo. Namin isa kay nagadipinsa ini sa inyo lawas nga magtapik ang anuman nga Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan
upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Guys, medyo katul-katul ang aton tutunlan karon nga kaagahon. Okay lang, arang kalang kita sa aton first portion ang aton pagpulupanamyaw itsulo sugilanon sa aton tagpalamati tagsagid kagkaagahon. Kay Melchorita Perer, good morning. Kay Jomare Macariula Estilioso, kay Jose Mongcal Torilla, kay Dilial Yabe, kay Tricia Marie Nobel Cariaga, naga-monitor siya sa Qatar. Kamusta da sa Qatar? Morning man, kay Judge Nap Diamante, gabugtaw na ni siya. Kay Betty Lau sa Binalabagan, kay Ruben Tampos ang LTO, bawala trabaho subong, kay Dr. Ray Valencia sa Binalabagan. Si Tutor Aul Aliboga, Bierto kada, Ladlad Pamahaw, kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, good morning man, dira kay Marvin C., kay John Hidalgo sa Manapla, nagamonitor na, kay Pare Erneng Hurilya, gabugtaw na ni, kay Junjun Agustina and family sa Kawayan, kay Paring Istoy Querido, kamusta kada? O, sige Sa mga kay si Boys morning, Nick Barca, Cano Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, Munsing Siukon, Joel Perido, Roger Aguirre, Lore Aporado, Jobert Carion, kay Mayor, kay Jutay Pasqua, kay Lorene Canson, kay Boniad Bincula, kay Bibitan, kay Engineer Nariel Bantay, good morning, kay Jerome Solinap, good morning lang.
dira kay Lorito Armas Bidaha sang Narawis Hinigaran. Good morning kay Kent Bulaka Wanisa. Mo ni mga suki na to, no? Wala nagauntat sa pag-monitor tagsagid kakagahon kay Segundo Bartolo. Good morning. Mga lain-lain ang yang agin butang nga radyo. Kay Imbong Jucampo, kay Lorito Armas Bidaha sang Narawis Hinigaran. Good morning man. O sige Kay Kent Bulaka Juanisa. Good morning. Kay Rinan Payong Gayong, may lang nga pag-monitor tagsagid kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Umpisa Marso 30. Nagligabla to. Nga Marso 30, tub-tub Abril 15. Ginpalipot ang banking hour. Ang botsilingon, ang oras sang bangko. Bangod sa pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa siyudad sa Bacolod. Inibasi man sa ginaprubahan pinungkuanay ang Bankers Club sa Negros Occidental. Kagang Board Resolution number 2021-003, nabutang sa resolusyon ang report sa Bacolod Emergency Operation Center angot sa spike kag padayon nga pagsaka sang COVID-19 positive nga kaso sa Bacolod umpisa Marso 24 tuig 2021. Bangod sini. Gina-encourage sang grupo pagi sila Board of Directors paliputon ang banking hour umpisa alas 9 sang aga tubtob alas 2 sang hapon. So kung may mga transaksyon kamo, medyo tulo temprano pa. Kalabanan, bangko tiga sila alas 4, ibang gani alas 5. Ti subong ya ginapalipot upod man sa pagpangaman kag mga preventive measure batok sini sa COVID-19. Ang tanan-tanan yang kinaugali, tanan-tanan nga mga aton mayong batasan, tradisyon, tanan-tanan ginubagid ni COVID-19. Kita mo lang na, no? Ang tanan-tanan na, gubon niya ni. Di dapat siyang una tatani gubon. Paano? Bakunahan ang tanan para nga hindi na makapanglaton-laton, makapanglugayawan si Kagaw. Perting kasumpong tano. Kagaw lang pero perting halit ya. Hindi magwanta ang halit sang Kagaw. Bilog nga kalibutan niya ginigo ya. Ano ni siya ga panakayon? Mambasi ga sakay man ni sa aeroplano? Akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na. Dira kay Teresa Locsin. Good morning. Naga-monitor sa kuno. Dira sa Salwa sa Quiet. Good morning taga lugar sang mga Arabo. Morning. May tion nga purti kainit ano? Pero may tion man bala nga purti man dira katugnaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41. Kay Luila Siason, good morning man. Kay Rochelle Torbila, ulupod-upod kita, dugsing kita, tagsagid, kakaagahon, reglado. Ang iban karon, dugay-dugay naman. Relax ako makadali, relax man kabudira, balikay kita dugay-dugay pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita, mga dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod
sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila count
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-10-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sumsan ang mga kaintanan. Responsable ang pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ito mga palanggang mga palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi
ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Gabarikotot pa, gamonitor na, bangon ron, dakpa na dang silig, panilig na, pamunyag, pangluto na, kay las 4:54 na. Kung wala linuto, aber bakal kamuda ibo, suman, sundol, puto, bingkatag, iban pa. Amo nang bakal subong sa tionsang Simana Santa, kay tradisyon kag kustombre, sang Pinoy agapuasa sila sa tionsang Simana Santa. Jutay-jutay lang kanon Jutay-jutay lang nga pagkaon. Masudlan ang aton sulok-sulok. Okay na. Okay na. Kay Rosel Torbila, morning da. Kay Angela Liarte gayon dato. Tamyayo bataya sa Libanon, kay Maricon Castillo. Kay Pelo Bredo Yogore Tamisan, muning kuno sa Yuguri kag Tamisan family. Si Pritsi Pedraita, sa banaya si Richard kuno galuto. Si Neil Brian Baluis, mga Baluis Kagumis family sa Isabela, good morning. O kay Pedrito Barrientos ang Manapla, good morning lang. Balo ka, hindi ko tanan-tanan bla, matamyaw kaya ang oras ko, ginabulubantayan ko lang. Kay Marilyn Dilar Olvido Sikihor, morning lang sa Fernville, Pahanukoy. Barangay Kapitan ko no si Bibing Noble, ginatamyaw niya diya sa Barangay Pahanukoy. Kay Warlito Nisha, good morning man. Hala. Balbal kita kay Huwebis Santo, tulotamyaw kita sa pamilya Baira sa Barangay Madalag, Ibi Magaluna. Ginatamyaw kamunisyon niya sa Rosal, Takuling. Good morning sa inyo. Buksan ko ang akong cellphone. Talagsa ko lang inabuksan ang akong cellphone. So, sa dire ka mo Facebook sulod para makita ko na yon ang inyo panamyaw. Ang cellphone ko talagsa ko lang inabrihan mo. Baliyo ko tamyaw sang asawa ko Gina Toribio Panes kag si Ila Jean Panes tira sa Sinda, San Isidro, Barangay Cubay, La Carlota City. No? Amo ni nga talagsa ko ni madakpan ng cellphone ko sa tion sang kaagahon kay man pertikdamo di ho. Ga inarak-arak lang ang gasulod dire sa akon atubangan dire sa ginalantawan ko sang inyo mga ngalan. So mo na nga talagsa ko lang mabuksan ang akon cellphone sa tion sang kaagahon. Okay man? O sige. Mabalik ako pagkatapos ini. Lent, a time for renewing faith, hope, and love. Following in the footsteps of Christ, in concern and compassion for all, is the highest expression of our faith and hope. These are excerpts from the message of the Holy Father Francis for Lent 2021, entitled, Behold, we are going up to Jerusalem. Iyari ang schedule sa Aksyon Radio Bacolod para sa Holy Week Special, Marso 31. Las 4 sang aga, tubtob las 9:15 sang aga, regular programming. Las 10 sang aga, tubtob las 11 sang aga,
Ang pagkataho ni Samson. Las 11:30 sang aga, tubtob las 3 sang hapon. Regular programming. Las 3:15 sang hapon, tubtob las 4:15 sang hapon. Ang kasaysayan ni Harang Esther. Las 4:30, tubtob las 10 sang gabi. Regular programming. Abril 1, las 4 sang aga, tubtob las 4:45 sang aga. Regular programming. 8 sang aga, tubtob las 12 sang udto. Fatima. Las 12 sang udto, tubtob las 2 sang hapon. Pagtuka. Las 2 sang hapon, tubtob las 4 sang hapon. Si Abel kag si Cain. Las 4 sang hapon, tubtob las 6 sang gabi. Abraham, amay sang kapungsuran. Las 6 sang hapon. Sign off. Abril 2, las 4:45 sang aga. Sign on. Las 5 sang aga, tubtob las 8 sang aga. Moises, kagang Exodus sa Ehipto. Las 8:15 sang aga, tubtob las 12 sang udto. Ang pulong. Abril 3, sign off. Abril 4, regular Sunday programs, malin las 5 sang aga, tubtob las 9:30 sang gabi. Kabay nga ang mahal nga magkaako, padayon nga magaubay sa aton tanan. Mangin kaupod naton siya sa aton nga adlaw-adlaw nga pagsinalayo, kag mangin salantigan sa aton mga desisyon sa kabuhi. Pope Francis said, "Love is a gift that gives meaning to our lives. It enables us to view those in need as members of our own family, as friends, brothers, or sisters. May we be able to show our love, mercy, and compassion towards others, especially the poor and the needy." This is DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, inviting you to contemplate the real essence of life. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Lent, a time for renewing faith, hope, and love. Following in the footsteps of Christ, in concern and compassion for all, is the highest expression of our faith and hope. These are excerpts from the message of the Holy Father Francis for Lent 2021, entitled, "Behold, we are going up to Jerusalem." Iyari ang schedule sa Aksyon Radyo Bacolod para sa Holy Week Special, Marso 31. Las 4 sang aga, tubtob las 9:15 sang aga. Regular programming. Las 10 sang aga, tubtob las 11 sang aga. Ang pagkataho ni Samson. Las 11:30 sang aga, tubtob las 3 sang hapon. Regular programming. Las 3:15 sang hapon, tubtob las 4:15 sang hapon. Ang kasaysayan ni Harang Esther. Las 4:30, tubtob las 10 sang gabi. Regular programming. Abril 1, las 4 sang aga, tubtob las 4:45 sang aga. Regular programming. 8 sang aga, tubtob las 12 sang udto. Fatima. Las 12 sang udto, tubtob las 2 sang hapon. Pagtuka. Las 2 sang hapon, tubtob las 4 sang hapon. Si Abel kag si Cain. Las 4 sang hapon, tubtob las 6 sang gabi. Abraham, amay sang kapungsuran. Las 6 sang hapon. Sign off. Abril 2, las 4:45 sang aga. Sign on. Las 5 sang aga, tubtob las 8 sang aga. Moises, kagang Exodus sa Ehipto. Las 8:15 sang aga, tubtob las 12 sang udto. Ang pulong. Abril 3, sign off. Abril 4, regular Sunday programs, malin las 5 sang aga, tubtob las 9:30 sang gabi. Kabay nga ang mahal nga magkaako, padayon nga magaubay sa aton tanan. Mangin kaupod naton siya sa aton nga adlaw-adlaw nga pagsinalayo, kag mangin salantigan sa aton
mga desisyon sa kabuhi. Pope Francis said, "Love is a gift that gives meaning to our lives. It enables us to view those in need as members of our own family, as friends, brothers, or sisters. May we be able to show our love, mercy, and compassion towards others, especially the poor and the needy." This is DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, inviting you to contemplate the real essence of life. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Lent, a time for renewing faith, hope, and love. Following in the footsteps of Christ, in concern and compassion for all, is the highest expression of our faith and hope. These are excerpts from the message of the Holy Father Francis for Lent 2021, entitled, "Behold, we are going up to Jerusalem." Agapasimbangwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ano nga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagkain na ipalag na. Malasig pero sigurado,
kay Felix Magtulis Villatora, kay Chawok Game Farm sa barangay Alangilan, ga tukturuok na ng manok mo. Aba, si Steve Arisha from Australia with love. Steve, good morning. Kay Warren Ortiz, kay Alex Buntisa, kay Aluna Andigan Gitgit, da sa barangay Kubay, La Carlota, no? Kay Yuditorta de la Piña Barbecue, opo sila kuno ga monitor ni Lulaya Turing. Sige. Kay Guillermo Clarito, kay Aida Alunanda, good morning lang. Kisa gina minir talani kay ang aton panahon ginasipad lang. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natundan, wala kahilabtanan ang Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin,
Ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo. Standard time, las 5:15 na, kay Ray Carbagil, baga sakay sa series nga monitor, pakadto sa Escalante, kay Joseph Pacifico sang San Enrique, good morning, kay Cathy Beer, good morning man. Si Bagi Alila da Bags, good morning. Diri anay kita, pulo pangapi bla kita, Dr. Alfred's Green Coffee. Nakapangapi na kamo, healthy pa kamo. Diyan kakita sa kape iya nga gintunan gid sa Amerika, kag nadiskubrihan nga kon berde pang kape, perti ka powerful sa iya natural antioxidant. Dr. Alfred's Green Coffee, kinimo sa Priska, mataas kalidad nga organic green coffee beans, may lisos ang mangustin. Ay, pwede sa kabataan ha, kag sa mga estudyante. Kay kon paimnon mo mga estudyante, bisan sa sulod balay lang, gaabre ang ilang memorya. Ang bata daw la ginakapoy, daw la ginatuyo, mapagsik perme. Amo ni ang sekreto sang Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Lopez East Kmart, kag Negros Grace Pharmacy. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16, diri kita. Bacolod City Police Office handa magdakop kuno sa mga tag-iya o kon manager sang beach nga hindi magsunod sa mando sang alkalde nga magsira sa adlaw sang Easter Sunday o kon Domingo de Pascua. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Aksyon Friday morning report gikan sa Bacolod City Police Office, nanawagan ang kapulisan sa Bacolod City Police Office nga dapat sundon gid ang panugyan ni Bacolod City Mayor Ibilio Bilonardia nga dapat wala gid sa mga beaches sa mga coastal barangay diri sa siyudad sa Bacolod ang mga bukas sa pagsaulog sa Domingo de Pascua o kon Easter Sunday. Una diri Aksyon Fred, nagapanawagan si Bacolod City Mayor Ibilio Bilonardia sa mga nagapanagiya kag manager sa mga beach diri sa siyudad sa Bacolod nga sundon gid ang iya sinipanugyan nga wala sang may magbukas agon mapalayo nga matapikan sang COVID-19 ang mga pumuluyo. Bangod sini, ginpahayag ni Police Lieutenant Colonel Lester Yada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office, nga magalibot sila sa mga beaches along coastal barangay diri sa masyudad sa Bacolod, agon mapasiguro nga wala sa may mga bukas sa adlaw sa Domingo, kag may makita giman sila nga maglapas sini, posible kaso ang ila sini ato bangon. Ipa-observe gid o ipa-maintain gid nga ang tanang mga beach resorts naton, to include ang mga beaches sa Banagos, ang mga coastal areas naton, nga ma-monitor nila kag masaway ang mga residente nga muna masulod o makadto sa mga baybayo naton. Actually, ukod taman si Mayor kahapon no sa Punta Taytay kag in dialogue nato ng mga tagiya, mga manager nga
for one day, Sunday, i-observe kiti, kabalo kita, basta muna nga adlaw, ang tao, kadagsagit, sa estimate naman namon, muna mga 15,000 katao, no? Nagabisita sa mga beaches natin during Easter Sunday. Sa atong area, para ma-contain naman or ma-control ta ang ano sang virus, amo na nga isa kami sa decision ni Mayor na for the meantime, i-close anay ang atong mga beaches sa mga Domingo. Kung may aramag ang aton nga kapulisan, may instruction na kita, pwede natin sila mapailan kaso sa disobedience, pwede na nila i-atubangon sa korte natin. So, hindi kita sang citation ticket lang social distancing kasi may guidance na kita na may instruction na si Mayor, may executive order na siya na i-close ang ato ng mga beaches para to avoid some further infections ang tubig natin sa city na lala pa. I-observe na yung nasabit niya executive order ni Mayor. Action Fred, si Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief, sang Bacolod City Police Office. Ining report, ginadulong sa inyo sa Kalawansang, Santon Plus Herbal Soap, may antioxidant na, may anti-wrinkles pa. Santon Plus Herbal Soap, makabulig ang ikaw, ang pakorunit sang panit, tugas ang stress, para sa hobing kag presko kutis, Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Report gikan sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na, kay Tunet Ingada Obrigue Ejercito, good morning man, kay Ayan Paul Nobilia. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. SalangaNo nga kaintanan, responsable. Isko Guanco, good morning lang. Ari ho, kung daw medyo gakabala ka kamo nga may mga bukol nga mahikapan sa lawas, Pagdayo na ipalang na, malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. 5 na kay Amor Malayang, good morning. Aber, standby na. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 9-15. Una nga bula resulta, 9 kag 15. Second draw, 9-15. Ba pareho, kadua nga bula, 9 kag 15. Ikatatlo, 7-14. Ikatatlo nga bula, 7 kag 14. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 645 kita ang jackpot 84,240,897. Kombinasyon in any order 36, 4, 12, 23, 43, 26. Resulta sang 645 36, 4, 12, 23, 43 kag 26. Sa ilo kita 655, ang jackpot 29,700,000. Ang kombinasyon in any order 13, 28, 3, 40, 34, 15. Resulta sang 655, 13, 28, 3, 40, 34 kag 15. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Kay Rinaldo Lumaca dira, good morning sa Barangay Agisan. Kay Christ Kerry Paul Javier Tanatan, good morning man. May lang nga pag-monitor, tagsagid kakaagahon. Bisan paano tulotamyaw lang kita. Kay Ray Baryuga, good morning man. Kay Rimar Biranyo Lingoste, morning sa inyo. May lang nga pag-upod-upod sa ato na, tagsagid kakaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan ni wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order, Executive Secretary Mijal Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang tagpalamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning Vice Mayor pamilyaran ginabi-abi ang tikang nga pagpalipot sang banking hour matapos ang pagsaka sang COVID-19 nga kaso. Detalyo po kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Bayang Aksyon Fred, ginaabi-abi ni Bacolod Vice Mayor Elcida Familyaran ang tikang sang Bankers Club of Negros Occidental Incorporated nga palipoton ang banking hours. Aksyon Fred, kasunod sang pagsaka sang COVID-19 cases sa Bacolod City. Una lang nga nagpasarang grupo sang board resolution nga nagapangabay sa mga bangko. Aksyon Fred, nga palipoton ang banking hours umpisa alas 9 sang aga tubtob alas 2 lamang sang hapon. Umpisa Marso 30 tubtob Abril 15, 2021. Nasaad sa Resolution. Action Fred ang report sa Bacolod Emergency Operations Center angot sa pagsaka sa COVID-19 cases umpisa Marso 24. Ginabi-abi. Action Fred ni Familyaran ang ining tikang pero nagalaom siya nga magapaulit diretso sila tagsa ka mga panimalay ang mga empleyado sang bangko pagkatapos sang alas 2 sang hapon sa tuyo man. Action Fred, nga malikawan nga posible makaangkon sang COVID-19. Ano na? Only that, napitani after that, police blind na. Kasi maklapaw na, that's another story. Dapat yan si Bacolod Vice Mayor Elcida Familyaran. Umpisa na ang pag-inom sang sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35. Mabalik kami pagkatapos ini. Sample Plus Gold. Ako galing si Shirley. Migid akong ginatubuan sa mga... Throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Lent, a time for renewing faith, hope, and love. Following in the footsteps of Christ, in concern and compassion for all, is the highest expression of our faith and hope. These are excerpts from the message of the Holy Father Francis for Lent 2021, entitled, Behold, we are going up to Jerusalem. Iyari ang schedule sa Aksyon Radio Bacolod para sa Holy Week Special, Marso 31. Las 4 sang aga, tubtob las 9:15 sang aga.
regular programming. Las 10 sang aga, tubtob las 11 sang aga, ang pagkataho ni Samson. Las 11:30 sang aga, tubtob las 3 sang hapon, regular programming. Las 3:15 sang hapon, tubtob las 4:15 sang hapon, ang kasaysayan ni Harang Esther. Las 4:30, tubtob las 10 sang gabi, regular programming. Abril 1, las 4 sang aga, tubtob las 4:45 sang aga, regular programming. Las 8 sang aga, tubtob las 12 sang udto, Fatima. Las 12 sang udto, tubtob las 2 sang hapon, Pagtuga. Las 2 sang hapon, tubtob las 4 sang hapon, si Abel kag si Cain. Las 4 sang hapon, tubtob las 6 sang gabi, Abraham, amay sang kapungsuran. Las 6 sang hapon, sign off. Abril 2, las 4:45 sang aga, sign on. Las 5 sang aga, tubtob las 8 sang aga, Moises kagang Exodus sa Ehipto. Las 8:15 sang aga, tubtob las 12 sang udto, ang pulong. Abril 3, sign off. Abril 4, regular Sunday programs, marin las 5 sang aga, tubtob las 9:30 sang gabi. Kabay nga ang mahal nga magkaako, padayon nga magaubay sa aton tanan. Mangin kaupod naton siya sa aton nga adlaw-adlaw nga pagsinalayo, kag mangin salantigan sa aton mga desisyon sa kabuhi. Pope Francis said, "Love is a gift that gives meaning to our lives. It enables us to view those in need as members of our own family, as friends, brothers, or sisters. May we be able to show our love, mercy, and compassion towards others, especially the poor and the needy." This is DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, inviting you to contemplate the real essence of land. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Lent, a time for renewing faith, hope, and love. Following in the footsteps of Christ, in concern and compassion for all, is the highest expression of our faith and hope. These are excerpts from the message of the Holy Father Francis for Lent 2021, entitled, "Behold, we are going up to Jerusalem." Iyari ang schedule sa Aksyon Radyo Bacolod para sa Holy Week Special, Marso 31. Las 4 sang aga, tubtob las 9:15 sang aga, regular programming. Las 10 sang aga, tubtob las 11 sang aga, ang pagkataho ni Samson. Las 11:30 sang aga, tubtob las 3 sang hapon, regular programming. Las 3:15 sang hapon, tubtob las 4:15 sang hapon, ang kasaysayan ni Harang Esther. Las 4:30, tubtob las 10. Kay Rodilyn Alvarez Bayabado, si Milvin Piñapilo gaupod sa aton, si Eddie Laos, good morning man. Upod ya kuno si Nanaya Sabel. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa. Kung ano Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdarat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sinsan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang Kay Arman Regalado da. Tamyaw ya kuno taga Montara, Isabela. Aber, diri kita. Implementasyon sang Uniform Travel Protocol sa Negros Occidental, umpisahan
subong nga adlaw. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Umpisa karong adlaw Abril 1 balik na sa pag-duty ang pila ka mga personnel sa Provincial Health Office ko na PHO nga assign sa pagkuha sang RT-PCR swab testing sa mga nag-aabot nga mga pasahero diri sa Negros Occidental. Ini kadungan man sa pag-umpisa sang implementasyon sa damlaglang executive order nga gin-issue ni Governor Bong Lacson may kang tanan sa implementasyon sang Uniform Travel Protocol. Sa Seneca Travel Protocol, obligado na ang mga nag-abot dari nga mga pasahero halin sa guwa sa Western Visayas nga magpaidalom sa RT-PCR swab testing kag quarantine hasta nga magwa ang negative results antes tugutan nga makapauli sa ila City, Puloy-an. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hedovoya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:48 na. Kay Russell Gomez, good morning. Bas Steve Arisha, from Australia with love. Puerte, no? O, sige. Mga report ni Aksyon Alvin pagkatapos ini. Lent, a time for renewing faith, hope, and love. Following in the footsteps of Christ, in concern and compassion for all, is the highest expression of our faith and hope. These are excerpts from the message of the Holy Father Francis for Lent 2021, entitled, Behold, we are going up to Jerusalem. Yari ang schedule sa Aksyon Radio Bacolod para sa Holy Week Special, Marso 31. Las 4 sang aga, tubtob las 9:15 sang aga, regular programming. Las 10 sang aga, tubtob las 11 sang aga, ang pagkataho ni Samson. Las 11:30 sang aga, tubtob las 3 sang hapon, regular programming. Las 3:15 sang hapon, tubtob las 4:15 sang hapon, ang kasaysayan ni Harang Esther. Las 4:30, tubtob las 10 ng gabi, regular programming. Abril 1, las 4 sang aga, tubtob las 4:45 sang aga, regular programming. Las 8 sang aga, tubtob las 12 sang udto, Fatima. Las 12 sang udto, tubtob las 2 sang hapon, Pagtuga. Las 2 sang hapon, tubtob las 4 sang hapon, si Abel kag si Cain. Las 4 sang hapon, tubtob las 6 sang gabi, Abraham, amay sang kapungsuran. Las 6 sang hapon, sign off. Abril 2, las 4:45 sang aga, sign on. Las 5 sang aga, tubtob las 8 sang aga, Moises kag ang Exodus sa Ehipto. Las 8:15 sang aga, tubtob las 12 sang udto, ang pulong. Abril 3, sign off. Abril 4, regular Sunday programs, malin las 5 sang aga, tubtob las 9:30 sang gabi. Kabay nga ang mahal nga magkaako, padayon nga magaubay sa aton tanan. Mangin kaupod naton siya sa aton nga adlaw-adlaw nga pagsinalayo, kag mangin salantigan sa aton mga desisyon sa kabuhi. Pope Francis said, "Love is a gift that gives meaning to our lives. It enables us to view those in need as members of our own family, as friends, brothers, or sisters. May we be able to show our love, mercy, and compassion towards others, especially the poor and the needy." This is DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, inviting you to contemplate the real essence of Lent. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero,
Ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay kay Mila Miliare Sapol, kay Hong Coros Lumanog Siba, good morning man. Kay Manjo Arniho, ari siya. Oy, si Elizabeth Malakagamala, gatamyaw siya sa son-in-law, John Ray Martino, sa iya kaadlawan karon nga adlaw. Kay John Ray, happy birthday, gid. Advance man ho nga kaadlawan sa iya anak, boss. Ika-33 ka pagsukat ni Risa Gamala. Advance, happy birthday. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:56, Evergreen Herbal Capsule. Ano ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule sa atong lawas? Ginatinluan niya, ginapabakod niya. Nagabalanse sang sistema sa atong lawas. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang
Island. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:57 na. Report kita sa patrol upod kay Aksyon Alvin Graba. Balita sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, nakahanda na umpisa karon nga adlaw ang mga katapos ang Bureau of Fire Protection diri sa syudad sa Bacolod sa pagbulig sa mga bakasyonista nga mag-aabot kag magasakay sa mga pampubliko nga mga salakyan pauli sa ila sining tag sa probinsya diri sa tag sa mga banwa kag syudad sa probinsya. Sunod diri kay Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Rodel Legaspi, iyan na ginmanduan ang mga bombero o kunya mga personnel nga mangin alerto karon nga adlaw samtang ang ibang diriya Action Fred ginmanduan nga magpadulong sa mga bus terminal especially sa north kag south terminal kag subong man sa Bradcoport area agud buligan ini mga pasahero sa ila sininga lakbay alalay sa Semana Santa 2021. May mga ikapahamtang man nga mga Passengers Assistance Center ang ila sininga hanay agud buligan man ang mga pasahero ilabi na sa ila sininga mga panginahang lanon. Report sang patrol ang Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:59 na. Kay Helen Marpil, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Lent, a time for renewing faith, hope, and love. Following in the footsteps of Christ, in concern and compassion for all, is the highest expression of our faith and hope. These are excerpts from the message of the Holy Father Francis for Lent 2021, entitled, Behold, we are going up to Jerusalem. Iyari ang schedule sa Aksyon Radio Bacolod para sa Holy Week Special, Marso 31. Las 4 sang aga, tubtob las 9:15 sang aga, regular programming. Las 10 sang aga, tubtob las 11 sang aga, ang pagkataho ni Samson. Las 11:30 sang aga, tubtob las 3 sang hapon, regular programming. Las 3:15 sang hapon, tubtob las 4:15 sang hapon, ang kasaysayan ni Harang Esther. Las 4:30, tubtob las 10 sang gabi, regular programming. Abril 1, las 4 sang aga, tubtob las 4:45 sang aga, regular programming. Las 8 sang aga, tubtob las 12 sang udto, Fatima. Las 12 sang udto, tubtob las 2 sang hapon, Pagtuga. Las 2 sang hapon, tubtob las 4 sang hapon, si Abel kag si Cain. Las 4 sang hapon, tubtob las 6 sang gabi, Abraham, amay sang kapungsuran. Las 6 sang hapon, sign off. Abril 2, las 4:45 sang aga, sign on. Las 5 sang aga, tubtob las 8 sang aga, Moises kagang Exodus sa Ehipto. Las 8:15 sang aga, tubtob las 12 sang udto, ang hulong. Abril 3, sign off. Abril 4, regular Sunday programs, malin las 5 sang aga, tubtob las 9:30 sang gabi. Kabay nga ang mahal nga magkaako, padayon nga magaubay sa aton tanan. Mangin kaupod naton siya sa aton nga adlaw-adlaw nga pagsinalayo, kag mangin salantigan sa aton mga desisyon sa kabuhi. Pope Francis said, "Love is a gift that gives meaning to our lives. It enables us to view those in need as members of our own family, as friends, brothers, or sisters. May we be able to show our love, mercy, and compassion towards others, especially the poor and the needy." This is DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, inviting you to contemplate the real essence of Lent sa Bacolod Aksyon Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay
at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Size 4. This time check is brought to you by Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Morning lana kay Abrinica Windel kakay Edsel Sianson Kaliso. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1. Magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Edin Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.